to sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa good malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Kaya nagtulog ka naman. Kapoy na gid ako katama, Ado. Hindi ka gid maubusan sa reklamo. Ano karon ang plano mo? Mapahuway balanay kita? Agwantaha na yung kakapoy mo. Kay makita gikan diri. May kasanag nga nagalusot sa ibabaw. Sigurado, may buho sa ibabaw sang kuweba. Makalusot dira ang hangin. Kag magahalog ng paghinhawa mo. Dali ang kamot mo. Dala diri. Mapadayon kita dito. Ari na kita. Anong masiling mo? Husto ka matuod. May kasanag naman diri. Kag daw na sentro gid sa ato na hamtangan ng kasanag sang bulan. Kag makita pa naton halin diri. Ay, nadumduman ko sang inali ang bahin sa bulan.
May istorya bahin sa bulan. Sibuan ko no, amo ang Diyos sang bulan. Mahimo nga maanta niya ang mga sirena. Kagkabay lang nga matuod din na no? Kay kinahanglan nato ng bulan sa misyon naton diri. Ay, ihanda ko nagaling akon nga scuba tank. Ano ina? Aparato ini. Ginagamit ini para nga hindi ka malumos kung magpadulong ka na sa idalom sang dagat. Ano? Madamo lang kamo sang nahibalan. Lain niya subong ang panahon mo. Pwede ba lang diri na lang anay kita? Diri sa higad. Hindi. Mm. Dito kita sa tunga. Kag hindi ka na magreklamo pa. Isuksok ko na lang ang vest ko. Hindi ko na lang siya paglalison Kay base kung maakig siya sang hinali. Kag magkalayo ang palibot. Kag matusta ang mga sirena nga ari diri sa kuweba. Kutob diri na lang masarangan ko ado. Hindi na ako pagpilita nga magpadayon ha. Mapungko lang ko anay diri sa malapad nga bato Ay. Tanawon ko sa container nga may unod nga preska nga unod sang baboy. Ipagawa ko man ang taser gun. Ba? Ano ang mga ina? Para sa din ina? Nga kadamo sang dala mo? Mas maayo nga handa kita. Sang sa magtanga lang kita sa hangin. Para sa ano ang unod sang baboy? Paon. Paon? Magtulog ka ha? Kay ihaboy ko sa tubig ang iban nga unod sang container. Buhaton ko nga paon ang unod sang baboy. Nan, ato na ado. Nakahibalo ako. Nga ato na sa tubig ang mga unod sang baboy. Maulat lang kita sang resulta Paano mo na siguro nga maganyat sa unod sang baboy ang mga sirena? Nagakaon sang tawo ang mga sirena diri hindi bala? Gani na pinsaran ko nga ma-attract sila sini. Kag tungod nga hindi kita mahimo nga magkuha sang unod sang tawo. Amoy ni nga unod na lang sang sapat. Kag hindi ko pagiubos sa tubig ang mga unod sang baboy. Mabutang man ako diri sa kabatuhan. Sa sina, kung mapanimahuan na sa mga sirena, matakas na sila. Kag lambuto na mga ini. Kag sa sina, dira ko sila tirohon sang taser gun. Ha? Tapos, butungon kong iya kamot. Kag kung makita ko ng iya ikog, makuha ako sang isa o kung duha ka himbis niya. Paano kung hindi niya paglambuton ang unod sang baboy? Paano kung hindi siya magpakita? Paano mo siya gamitan sang taser gun? Ina pang wala akong mahibalaan. Ay! May naguyat sa akong tiil! Mahulog ako sa tubig! Hindi! Nagutom na ako! Sarana! Kalabutan na ako! Kung naman bukang nagsun ko, wala ko makagamit sa scuba tank. May nagputong sa akong kay babaw. Salamat, Ado. Ang sirena, madasig siya nga nagapadulong sa akon. Ay! Katingil sa iya tingog kasakit sa dulunggan. Ado! Mga sirena, kadamo sa ila ho. Nagakamang sila bisan di nga bahin sang kabatuhan. Nabatian nilang singgitan sang isang agad sipa ko. Gani nagdungok sila. Anong buhaton naton, Ado? Tinguhan naton.
nga makasaka sa pinakamataas nga bato. Dasiga! God! Hindi ko gusto nga mapahamak. Hindi pa! Anika, ginatawag nila ako ado. Kagang iya tingog. Kanami pamatian. Dumatulog ako. Nakabati ako sang tingog. Taboning imo dulunggan. Hindi ka magpamati. Dasiga. Lumsan kanila sina. Lumsan kanila. Anika. Anika. Para naman. Tigadluman, maglakat ka na. Maghalin ka na, Dre. Halin na. Ano? Maghalin ka na siling ko. Hindi. Lagay mo siya sa kalayo. Ado! Ginhaboy mo ang kalayo sa tubig? Ado! Mahalin na lang kita, diri! Maglakat ka na. Ay! Nagaboy naman siya sa madamong nga kalayo sa tubig. Ang mga sirena, nagginuwal sila sa tubig. Kadawa sa ila. Nainitan sila. Maglakat ka na, tigadluman. Ado! Hindi! Kimbutong sa sirena ang iyatiil. Kag nadalagid siya sa tubig. Tinala lang na nagbaskog ang hangin. Hindi! Kindala siya sa madalong nga bahid sang tubig! Ado! Tinguhay nga makatakas! Tinguhay, gig! Si Ado! Ara siya! Hinali nga nagkalayong bilog niya nga lawas! Hindi! Nagtalbo pataas ang tubig! Pagpagtupan sa idalom! Hinali nga nagbukal ang tubig diri sa kuweba! Oh, shit! Shit! Ubawon kong akon nga life vest. Manaog ako diri. Buligan ko si Ado. Ang mga sirena, akig sila katama. Kaginahandom nila ako nga labuton. Apang may mga sunog sila sa lawas. Kag sa kabatuhan. Makita kong madamo nga nagkalapiyak nga lawas ang sirena. Kag mga sunog na ini. Uy, Ado! Ano walang ginbuhat mo nga ini? Ano? Sa di na bala siya man? Sa di na si Ado? Ado! Ado! Ay, hindi mahimo nga pabayaan ko siya. Mahimo ako sang paagi. Agod nga maluwas ko siya. Nagamat-amat na ako pagdalom sa tubig. Kag madasig nga nagapanumbalik sa kaisipan ko. Ang mga hitabo sa akong panahon. Ang akong amay, tigulang na siya. Kag madamo siya sa gintudlo sa akon. Bahin sa mga Diyos, kag Diyusa sa mga tinuga. Kag may natingalahan ako isa kapes. Gani, ginpamangkot ko siya. Amay ko? Nga ang mga bata nga makita ko, may mga utod, kag iloy. Nga kuya, wala. Napatay sila sa ginbunag ka, anak.
Kag wala pa ako malipat. Isa ka bes. Nasunog ko ang amon talamnan. Kag naumid pati ang kaiping at talamnan sa ngamon kasimanwa. Wala maakig sako ng ako namay. Apang ang tag-iyas ang kaiping at talamnan. Tuman ang kaakig. Gani gindala ko sa dato. Kag sa babayi nga matambok. Kag puti na ang buhok. Gag ginatawag kay Tigadluman. Amay ko? Naadlok ako? Anong buhato nila sa akon? Maluoy ka mo? Hindi ninyo siya magsakita. Subong sina. Haksa ko amay ko. Kay nagakurog ako sa kahadlok. Maluoy ka mo. Patawaran na lang siya. Maluoy ka mo. Hindi siya ang may kahimuan siyang tanan. Ang kamatayon siyang imo pamilya. Kag ang kamatayon siyang imo mga ulipon. Ang paghuyang siyang imo lawas. Siya ang may kahimuan. Ba? Ano ba lang ginapanghambal niya? Hindi ako makahangop. Amay ko? Hindi ako makahangop sa mga Hindi nakita ko mo diri. siya amay. Ba? Hindi siya ang matuod mo nga amay. Ginakop ka lang niya. Kagsugod siya to. Napuno na siyang kasubo kag pag-antos ang iya kabuhi. Kag ikaw ang may sala. Ikaw! Ikaw! Paludha siya sa akon atubang. Amay ko! Amay ko! Hindi mahibalaan siyang mga anito ang imo ginhalinan. Apang nagapati sila nga nagapanalaytay siya imo kaugatan ang dugo siyang isa ka Diyos o kun Diyosa. Nagaduda sila nga kun bala ikaw anak siyang manughiwit. Wala siyang isa sa tuog nga ini. Ang makapatod siyang imo ginhalinan. Kag agod hindi ka na makapanghalit. May buhaton ako sa imo. Anong baton mo sa mga korte-bilog? Sa mga korte-bilog na bulawan ngayon na? Ibutang ko ini sa pulso niya. Hindi! Kuhay na! Kuhay! Kasakit! Kasakit! Ado, anak ko! Ado! Magabian sa dagrinyo sa pagkamati ang magabatarumang sukong sa tansugilanon sa pampalatuntunan. Misteryo sang kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag
igiselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa good malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Sa radyo, Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa sakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysay ni Jorik, gayaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Gugma kag pagsali. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me.
Anad na ako nga manunangan. Gani buligan ko ikaw. Taglima lang man ka kilo ang kinahanglan ko. Nga bala nga kadakos ang ginbag-o mo. Anong ginbag-o sa akon? Ano kay pamatyag ko? Daw may pader nga nagapatunga sa aton nga duha. Amoy nang napiran ko sining nagliligad nga mga inadlaw. Ang katubo-tubo ko abi nga abyan eh. Naakig siya sa akon. Kay tama ko no sa akon kalapit sa imo. Ha? Sino? Kag nga mahakig siya. Si Mike. Nga, nobyo mo na bala siya? Hindi. Pero crush ko siya. Amo bala. Kuna mo, matag na sa ako ng tanan. Wala ka lang makahibalo. Nagabutig ako. Pero ang matuod, ginasakitan ako sa kinabuhat ko nga paglikaw sa imo, Jorik. Ginasakitan ako. Gusto ko ihambal siya nga may balatyagon ako sa iya. Apang hindi ko mabuhat, tungod bata pa siya katama. Ang salakyan ni Mayor ang nag-abot. Ari na sila. Oh, kabay pa. Kabay pa nga mangin maayo lang ang resulta sa pagambalanay namon karon. Kabay pa. Ay, salamat. Nagpasugot si Mayor sa desisyon naton. Oo, Nay. Kag salamat kay wala naman siya magpasugot nga bayaran kong utang ninyo kay Jaime. Sa baylo, nagatag pa siya sang dugang nga kas bilang pasalamat. Abi, buksing sobrinay. Isipa kung pilang unod. Oo. Madali lang. Oh, Ara, bukas na. Abi, hala! Kadamo nga kwarta? Palos palibuhon tanan? Nay, isipon naton. Wow! Isa ka gatos kalibo ka pesos, Nay? Yes! Damo na kami kwarta! Oy, Tutong, hinaya lang ang tingog mo. Ito at bagid na. Nay, kadako sina nga kantidad. Makasugod na kamo sinasang gamay lang anay nga negosyo. Kung hindi tungod sa imo, hindi kami makaangkon sa amo sini kadako nga kapital. Ginbuhat ko lang ang dapat kong habuhaton, Bete. Pero, nga daw wala kaya malipay, haw. Ginuyatan niya nga akong braso. Nalipay na ako para sa inyo, Bete. Ba? Ginkuha niyang kamot ko nga nagauyat sa braso niya? Nalainan ako sa ginabuhat ni Manang. Siya gid ang nagapalapit kay Jorik. Ay,
Nalainan ako. Kay basi bala kung hindi ko mapunggan ang akon mga luha. Kag maghibi ako. May buhatan pagali ako Buwas gali nay, mapasyudad ako. May kinanglan na akong asikasuhon. Sige anak. Ikaw ang bahala. Mano ka sa syudad, haw? Pwede ka upod? Ginpatawag ako ni Major. Importante ko nung ihambal niya sa akon. Gani, hindi ko ikaw pwede nga updon. Ay, paupda na lang ko bala. Gusto ko gig makakadto man sa syudad mo. Ala, si Manang yaw, dubata jutay Amo ba tuod, Betty? Basi kung makaisturbo ka lang kay Jurik. Sa dason na lang siguro nga kahigayunan. Dalon ko kamutanan sa syudad. Ilagaw ko kamo dito. Sige na lang gani, Sige na. Mapahuway na kita. Gabi na. Mayo pa matuod, nay. Kay buwas, aga pa ako nga malakat. Nang? Nga pirmi ka lang masubuaw? Si Nanay Abi kag si Manang Betty. Ginpaandaman nila ako. Nga hindi makighambal pero may kay Jorik. Ha? Wow! Ambot? Siguro naluyag rin si Manang Betty kay Jurik mo? Nga ang nakasiling kasi na tutong. Di ka nagapangimon siguro nang. Kag makita ka niya nga nagapakigambal pirmi kay Jurik. Dason, nakita ko man nga hindi man interesado si Jurik makigambal kay Nang Betty. Kundi nga sa imo. Tong, ano sa panulok mo? May luyag man bala sa akon si Jurik? Nakita ko gid bala nga ikaw yung gusto niya ng kag hindi si Manang Betty. Ikaw, haw? Gusto mo siya nang no? Hindi bala? Shh! Tama na ina ha. Kibasi bala kumabatian kita ni Manang Betty. Maakigan pa kita. Nga makik siya, haw. Kaya nagasugid man lang kuya sa matuod si mo. Kay sila kuno ang bagay ni Jurik, kag hindi kami. Abi ko gani-ani kung nakignan sa mga soldado. Kaya nga naluyag man sa kayo ng Jurik kay soldado man nang. Ambot man gani Wala ako makahibalo tutong. Paano kaya? Ano nga paano ako? Hindi ba lang nga may gusto ka man kayo ng Jurik? Nagadayaw lang siguro ako sa iya, tutong. Hindi ka magsiling nga pabay. Amo na lang nga si Manang Betty ang makaangkon kayo ng Jurik. Wala man ako sang mahimo. Kay sila ang magkaedad. Kag mahimo, nga gusto man siya ni Jurik. Kasakit man sila man. Nga mapaslawan ka dayon sa una mo nga pagigugma nang. Bata pa man ako, tutong Madamo pa nga Jurik ang maabot sa kabuhi ko.
Hindi matuod nga ginpatawag ako ni Major. Kundi ako mismong nagdesisyon nga magbalik sa serbisyo. Tungod nahadlok ako sa balatyagon ko kay Sinti. Mabatyagan ko gid rin kasing-kasing ko nga nagahigugma ako sa iya. Apang tama pa siya kabata. Samtang si Bete, mabatyagan ko man nga may tama ka komplikado sang sitwasyon. Daw nagutok ang ilabalay para sa amon nga tatlo. Matinlong akong intensyon sa pamilya sa nga akong suod nga abyan. Gusto ko sila nga tipanon, protektahan, sa kutob sa nga akong masarangan. Mabuligan nga mapauswag ang ila kabuhian. Apang, wala ko giginlauman nga maghigugma ako sa isa ka minor de edad. Nangin malapit ako katama kay Cindy. Tungod mabuot siya katama. Magluwas siya na. Masami niya ako nga ginatipan. Kaghalos ang tanan ko nga mga kinahanglanon. Siyang nag-aasikaso. Ganiliwat ko naman nga nabatyagan ang kaimportanti sa kabuhi ko. Apang, sang nagsugod siya sa paglikaw sa akon. Daw nagkulang ang pagkatao ko. Mabatyagan kong kasakit sa akong dugan. Sa mahibalan ko, nga lain nga lalaking ginadayaw niya. Lalaki nga mas bagay sa iya. Tungod pareho sila sang pangidaron. Hindi maglayo ang edad nila ni Mike. Handa ka na gid ba lang nga magbalik sa serbisyo mo? Handa na ako, sir. Kamusta mo galing pamilya ni Benji? Maayong kahimtangan nila, sir. Hindi na ako magkabalaka. Bisan pa nga madugayan ako sa pagbalik sa ila. Kung mo sila, ihanda mo ng batalyon mo. Tugod na ka kinahanglan gid sila sang serbisyo mo dito sa ulo. Yes, sir. Abi mo, babatsyagan ko nga may mabugat nga rason kung nga nagadali ka sa pagkanto dito sa mission mo. Kaya hindi na ako magpamangkot ko lang ina. Tugod, dako ang pagsali ko sa imo, ikasarang. Madamog nga salamat, sir. Malakal kami sa nga akong tinawa as soon as possible, sir. Okay. Ihanda ko ng mission order mo. Isa-isa ko na nga natawgan ng akong mga kaupod sa misyon sa to. Mga kaupod ko nga ginasaligan ko, gid. Mga kaupod ko nga kasubong ko, nga nagabakasyon man ang iban.
kadlaw na nga wala makapauli si Jurek. Kag ginasubuan ako. Kag nagalain ang pamatsyag ko. Dusahila naton ako. Ay, agwantahon ko na lang ini Amugid siguro ining ginatawag nga puppy love. Ay, magwa ako diri sa kwarto ko. Kag mabulig ako kay nanay sa kusina. Kay basi bala kung matingala siya, nga nagapabukot ako diri sa kwarto ko. Bay, Cindy? Anak? Nay! Sorry, gid hindi ko hungod nga nagdanlog sa kamot ko ang baso. Nabuka gid na yo. Madali lang gid Kay muson ko ini, Nay. Kay basi bala ko mapilas pa kita karon. Mga biyan, so digid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Jurek, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan, Once There Was a Love, sa kasaysayan. Gugma, kag pagsalin. Direksyon, Marnie Mongcal. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Totohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ang babae na nagpalayo. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babae na nagpalayo. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Nagapati kuya nga si Jonar gid ang may kimuan sinimo. Manakita ko siya nga nagwa kag nagasulod sa balay ni Ben kun wala siyang tao. Maigin kuha siya. Kag pitik sintas. Wala na balay kag duta si Ben. Ginbiding ng duta ni Ben. Kag si Eric ang nakabakal. Ay, banta ko may labot gid ni si Jonar mo. Man nakita ko nga daw sa malipayon siya sa natabo. Pero te, anong mahimo ko be? Basi kung ano pang matabo kung manugid ko kay Ben. Ay, mabulig na lang ko sa pagpangdulong sang ila gamit pakalto si ila ginarkilahan sa Okra Street Total, suhulan man nila kita sa atong kabudlay. Kag hindi naman kita mapahalin sa duta nga to na istaran. Man, si Will man lang duta nga to. Sa duta subong ni Eric nga ginbakal. Wala naman to na sapak. Kung hindi ka mayo, mahulog ka sa suba. Tigba ka pa.
Naimpake ng aton tanan nga gamit, Luisa. Di na si Iking. Nagsiling si Ben nga siyang mahakot sang aton gamit pakadto sa aton bag-o nga balay. Ay, Han. Nagapakadto na siya, Drinay. Magulat ka lang sa makadali. Kay pangitaon ko si Ben. Nakita ko si Ben. Halin diri sa bintana. Nakita ko siya nga nagasandig sa puno sang kahoy. Kag nagatulok sa palibot. Pareho bala nga ginasaulo niyang kabugusan sang kaumhan. Halin pa sa iya katigulangan nga ginapanag-iyahan nila ang duta nga ini. Kag subong. Iba na ang nagapanag-iya. Uy, naluoy ako magtanaw sa iya. Nakita ko sa iya dagway ang kalutusan. Kag ginakonsensya ako. Kung may mahimo lang kuntani ako, agod nga mabuhina ng kalisod nga ginabatsyag niya. Uy, Ben, palangga ko ikaw. Apang hindi na pareho sang una ang pagpalangga ko sa imo. Apang buhaton ko ang tanan. Buhaton ko ang tanan bilang asawa mo. Nako, Ben. Nakaabot na ko. Sorry lang ha, nadugayan ako. May jutay nga problema Kanina uli ako sang jutay. Nga mo inang dala mo. Kabayo lang kagarusa. Nagsiling na ako nga magdala ka sang wagon. Apang nagabot ka nga ang dala mo, kabayo kagarusa. Hindi ako maluyag nga magabot dito sa sailuhan namon. Nga mo sinang sitwasyon. Ano na lang isiling sa mga kaingod namon? Nga mga ati kami nga bago lang magwa sa talon? Kung sa bagay, tigulang na matuod ang akong kabayo. Pero mabakod pa ni siya. Kag hindi ka pa mahuya, kag hindi ko man siya pag ikahuya. Man ginaligo ko siya, kag ginabrasan perme ang iya balaybo. Kag ginatriman ko pa ang iya nga balaybo. Tanawa bla. Wala ko siya ginakahuya nga dalon bisan din kami magadto. Nakita ko Iking nga bagong paligo ang kabayo mo nga ina. Apang nga ginagamit sa mga tao diri nga magsaylo, among wagon. Kag wagon ang ginsiling ko nga dalon mo. Hindi kay kabayo kag karusa. Tigil sunod ko man to ang imo gusto nga mangita ko sang wagon. Apang wala sang mapahulam sa akon. Kaya managamit Manila mo. Amo na nga wala ka makakuha sang wagon. Amo na, gani nga nauli ko nga magabot. Kag si Sigwald na lang ang aton magamit. Take it or leave it na lang. Pero si Sigwald na lang ang magamit ko. Agod nga makargan sa mga gamit ninyo. Total, dresser mo lang na kag mga bangko. Wala naman diring taktura kag mga arado. Ay upod ato sa pagbaligya sa duta. Hindi blasal. Ay, oo, Iking. Wala kaso kung makita kami sa mga kaingod. Nga nagasunod sa imo kabayo kag karo. Hindi ba la Luisa? Oo, Nay. Iking, sige na. Buligin na lang ako nga makarga ang mga gamit namon sa karusa mo. Kinahanglan niya makahaling kita diri sa wala pa magdulong.
Ako kag si nanay kag si Luis ang masakay sa auto. Masunod ka lang sa amon iking ha. Ate, ho. Dali nanay. Didto kita sa likod sang salakyan. Ay, oo, Luisa. Ano? Wala na bala ka mo sang nalimtan? Malayo pa blang aton lalakton. Hindi ka magpalibog nung iking. Hindi kami magbalik diri. Wala naman kami sang dapat nga balikan diri. Magluwas lang kay Eric. Luisa, hindi ka magpangasubo. Sino makapakot? Basi kung mangin malipayan kita dito sa sailuhan naton. Amo matuod. Basi magmalipayon kita didto, Ben. Si Eric. Nagatindog siya sa punta sang kudal. Kag nagatulok diri. Nagtabuay ang amon panulok. Kag mabasa kong ara sa iya kaisipan. Eric. Ben, malakat na kita? Halin diri sa bintana sang auto. Nakita ko ang halangpon nga pagtulokay ni Luisa kag Eric. Diyos ko, ano pa bala nga kalisod ang akong masaksihan sini? Sige nanay, Luisa. Malakat na kita. Wala na nagbalikid si Ben. Kag amo man si Luisa. Ato man sa unahan si Eric, nagatindog sa gwa sang balay. Kanagasunod ang panulok sa salakyan, samtang nagapalayo. Kag si Luisa, wala nagbalikid. Apang nagaduko ini. Matuod gid kun amo ang akon suspitso. Nay? Okay ka lang? Oo. Okay lang ako. Hindi ka magkabalaka sa akon, Luisa. Nag-abot na sila. Sugataon ko sila, tay, Ay abaw. Mailagani kay nakaabot na sila ho. Kag nalipay gid ako. Man diri sila malapit sa amon mo. Kag base pa lang kung makabulig si Luisa sa paglaygay sa iyang manghod. Ari na kita, Ben. I-diskarga ko na lang yung gamit naton nga halin sa karo. Ate, sige. Amuning unahon ko ang dresser ni Luisa. Agoy. Baw mahibalaan kit nga wala ka manad magakwat sa mga gamit kay Ben. Gusto ka, Iking. Nakaibalo ka naman. Nga sa uma ako yung nagatrabaho. Ay, tod, no? Ay, tampaon ko ni karong sungad ko mo. Ay, Ben, amo ni magakwato. Dito ka kanto sa likod. Dason, magluhod ka. Kagpasanon mong treasure sa imo likod. Na, amo na. Para pwede ka nga makasulod sa balay. Kwa mo? Nang, may ginbutang
gatas kag tinapay sa kusina. Ay, salamat sis. Kama dinumdumon gid sa imo. Kag tan-awa ang bulak sa florera, oh. Ginbakal ko ina para nga malipay ka man kung mag-abot ka diri. Ay, wow! Katahom nga mga bulak. Kag sari-sari pa. Husto ka matuod, Susan. Nasadyahan gid ako sina. Nalipay ako. Nga diri na kamo maistar nang. Amo man ako. Ah, sige ah. Buligan ko anay si nanay pasulod sa mga gamit ninyo. Ah, sige. Hindi masanag ang balay nga ini. Hindi pareho sa uma. Nga masanag. Bangod nga sunod ang silak sang adlaw. Kag masanag ang pinta. Ah, hindi bali ah. Piliton ko nga mangin matahom ang balay nga ini. Kung makakwarta na si Ben. Ay, kag si Eric. Nga abala nga siya ang nagasulod sa akon kaisipan. Ay, labahan ko ining mahigko nga carpet ah. Para nga madula siya sa akon kaisipan. Ay, salamat. Naglakat na si tatay kag si nanay. Wala na sa magahod dire. Ay, mabasa na ko subong sa magasin nga iniho ah. Oh, sino naman ina man? Ikaw? Pwede makasulod? Hindi. Maghalin ka na diri ha. Hindi maluyag si nanay nga makadto ka pa diri. Maghalin ka na. So wala pa sila makahibalo nga ari ka diri. Nakita ko si nanay kag si tatay mo nga nagsakay sa bus pakadto sa downtown. Amo gali. Amo man inang ihambal ko. Hindi maluyag si nanay nga magkadto ka pa diri. Isira ko na ining perta ha. Hindi pagbuhatay na. Kintukuran mo sang tiil mo ang pertahan? Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babayi nga nagpalayo. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ang unique toothpaste. Tips agud malikawan ng insomnia.